Genesis Kapitulo 6. Ang pagkamalaot sang tao. Sang magdamo na ang mga tawo sa bug-os nga kalibutan, kag may nagkalataw nga mga babayi. Nakita sang langit nun nga mga tinuga, nga ining mga babayi matahom. Gani ginpangasawa nila ang ilang mga naluyagan. Karon ang Ginoo nagsiling, hindi ako magpahanugot nga ang mga tawo magkabuhi sing walay katapusan, kay sila mamalatyon. Sugod karon, magakabuhi sila sang hindi magsobra sa 120 ka tuig. Sa sadtong mga adlaw, kag bisan sang ulihi, may mga higante sa duta nga mga anak sang tawhanon nga mga babayi, kag sang langit nun nga mga tinuga. Sila ang kinilala nga mga baganihan kag bantog nga mga tawo sadto nga panahon. Sang makita sang Ginoo nga ang mga tawo tama gid kalaot sa bug-os nga duta, kag ang ilang mga panghuna-huna tama gid kahigko, naghinulsol siya nga gintuga niya ang mga tawo kag ginpapuyo sa duta. Dako gid ang iya paghinulsol, gani nagsiling siya, laglagon ko ang tanan nga mga tawo nga akon gintuga sa duta. Laglagon ko man ang tanan nga mga kasapatan kag ang tanan nga mga kapispisan, kay naghinulsol ako nga ginhimo ko sila. Pero ang Ginoo nalipay kay Noe. Si Noe. Amo ini ang kasaysayan sang kabuhi ni Noe. May 3 siya ka anak nga lalaki nga amo sanday Sem, Ham kag Japhet. Si Noe amo gid lamang ang matarong nga tawo sa iya panahon. Nagkabuhi siya upod sa Dios. Pero ang iban nga mga tawo malaot gid sa atubangan sang Dios, kag ang ila kalaot naglapta bisan diin. Gintan-aw sang Dios ang kalibutan, kag nakita niya nga malaot ini, kaya mga tawo nakakabuhi sa kalautan. Ang Dios nagsiling kay Noe, nagtapat ako nga laglagon ko ang tanan nga mga tawo. Laglagon ko sila sing bug-os, kaya ang kalibutan napun-an sang ila malain nga mga binuhatan. Ikaw magahimo sing arka, kagamiton mo ang maayo nga mga kahoy. Maghimo ka sing mga hulot sa arka, kag balawon mo ini sa sulod kag sagwa. Himoa nga ang kalabaon sang arka 450 katapak. Ang kasangkaron sini 75 katapak, kag ang kataason sini 45 katapak. Atupan mo ang arka kag butangan mo sing antad nga 18 ka pulgada ang dingding, kag ang atop himuang ang arka may 3 ka panalgan, kag butangan mo sing pertahan sa kilid. Magapadala ako sing anaw sa paglaglag sang tanan nga nagakabuhi sa duta. Ang tanan sa duta mapatay. Pero magahimo ako sing kasugtanan sa inyo. Magsulod ikaw sa arka, upod ang imo asawa, ang imo mga kaanakan, kag ang ilang mga asawa. Magdala ka sa arka sang isa ka pares sang tagsa kasapat, kag sang tagsa kasari sang pispis, agud mabuhi sila. Dala ka sang tanan nga sari sang kalanon, kag tipunon mo ini, agud mangin kalanon para sa imo kag para sa ila. Ginhimo ni Noe ini tanan suno sa ginsugo sang Dios sa iya. Mga kaabyanan, inyo bantayan ang masunod naton nga episode
ang Genesis Kapitulo 7. Madamo gid nga salamat.